kapuso, hibalo nato ng pinakaulihi nga lakat sang panahon upod kay Western Visayas Pag-asa Weather Observer, Rafi Tapales. Mayong hapon sa tanan, ari ang pinakauling update sa panahon karong adlaw, Nobyembre 10, 2020. Well, as of 10 a.m., ang Tropical Storm Ulysses ara sa kalayo na 475 kilometros silangan sang Biracatanduanes sa coordinates 13.4 degrees north, 128.6 degrees east. Ini may kabaskugon sang hangin na 75 kilometros por oras malapit sa sentro, kagas tinis tubtub 90 kilometros por oras, kag padayon nagahulag sa northwestward direction kada siguna 15 kilometros por oras. Wala ining direktang epekto sa Western Visayas, labi na sa Isla Sang Panay na maka-experience sa may pagdagom-dagom. Tubtub sa madagumon man ang kalangitan, may mga isolated na pag-ulan, pagpanaguob, kag pagpangilat, tugay ni sa mga localized thunderstorms. Mahina tubtub kasarang ang hangin, halina bagat na nakatungdan ang magapabilin sa Western Visayas. Kadagatan sa siling mga lugar, makanay tubtub kasarangan ng mga pagbalod. Ang forecast range ang temperature sa Isla Sang Panay, halin sa 25 tubtub 31 degrees centigrado. Yan ang latest update sa panahon na linderi sa Pag-asa Iloilo. Rapi Tapales, maayong hapon.